Sa number 5, pagpaniro sa isa ka pamilya nga nagasakay sa Innova sa Banwa sa Castellana, isa ka kaso sa mistaken identity sunod sa PNP. Duha sa mga sospek na aresto. Tigayon nga aresto sa La Castellana PNP ang duha sa anom ka mga sospek sa paghudap kag pagpaniro kahapon sa Barangay Robles sa La Castellana kung sa diin duha ka persona ang pilason. Ang mga naaresto ang mosanday Rene Boy Abrico, 45 anyos, kag Agosto Tubong Banwa Jr., 29 anyos. Sunod kay Staff Sergeant Andronico Tribaco, ang investigador sa among kaso, positibo nga ginkilala sa mga biktima ang duha ka mga sospek nga kabahin sa pagpaniro. At large pa ang apat nila ka mga kaupdanan. Nagadalagan kahapon ang salakyan sa mga biktima sa ginhali ini nga ginbalabagan sa mga sospetsado kag ginpaarakan tiro. Ila pa nga ginkawatan ang mga biktima. Paray nga ginabulong sa ospital ang mag-iloy nga Sanday Shem kag Chona Galimba. Apang dugang pa ni Tubong Banwa, mistaken identity ang natabo nga pagpaniro. Bungod sa lain kung tani ang target nga kawatan sa mga sospek. Gintuad sa mga sospek sunod sa pulis nga isa ka Indian national ang mukuntani ang ilang nga target nga i-hold up apang sala nga salakyan ng ilan na strafing. Kaso nga robbery with physical injuries ang ipasaka batok sa mga nadakpan.